kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligan sa tak na alas 5 sa hapon, maying hapon mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sang Huwebes, Disyembre 22, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sa ring nga Christmas countdown, may nabilin 3 na ng kadlaw. Pasko na kakaroon sa aton sa ring nga mga headlines. Officer in charge sa Bacolod Police Station number 2 nagapati nga sa sulod sa salakyan ni Attorney Danny Pondevilla ang nagtiro sa iya sang Martes ang gabi. Convener sang Power Watch Negros nagalaom nga matagan sang hustisya ang kamatayon sang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative. PNP Aviation at Security Group sa Bacolod City Airport handa na sa pagdagsa sa mga pasahero subo nga holiday season. Mga bus sang Valicar Transit Incorporated preparado naman nga mag-cater sang madamo nga mga pasahero kadungan sang Yuletide season. Grade 11 student kagipatay sa sulad sang Cadiz sa positibo nga ginhimuslan sang sospetsado. Kagaron, dito na kita sa may detalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakuruman si Bombo Pon si Espino, personal nga ginalantaw sang officer in charge sang Bacolod Police Station number 2 nga sa sulod sang salakyan ni Attorney Danny Pondevilla ang nagtiro sa iya sang Martes sang gabi. Sa tapos ang Bombo Radio Bacolod kay Pulis Lieutenant Junito Pastrana, ini ang iya personal nga analisis santo sa ejection sang bala sa sulod sang salakyan ni Pondevilla nga Honda CR-V. Suno ka Pastrana, wala sang buo sang bala sa salakyan kag sa sulod nakita ang empty shell. Sa karong ginulat pa nga magwa ang resulta sa paraffin test nga ginpatigayon. Igasumiter man ang cellphone ni Pondevilla sa Anti-Crime Division sa Police Regional Office 6 agud malantaw kung sarang pa ma-retrieve ang mga deleted messages. Suno sa mga himata ni Pondevilla ang madugay ni nakabaton sa pamahog kung sa diin nakabaton ini sa mensahe nga may bagol apang deleted na ang mensahe. Antes giton over sa utod nga babae ni Pondevilla ang cellphone ginuyatan ini isang person of interest nga executive secretary man mismo sa biktima bagod gindala niya ini matapos ang krimen. Suno ka Pastrana gingkwa sa executive secretary ang cellphone sa biktima matapos ang insidente apang iya ini nga ginhatag sa utod ni Pondevilla kung sa diin nag-ako man ini nga iya gindelete ang may messages. Naghipos naman ang himata ni Pondevilla sang ginpahayag sa executive secretary nga iya gindelete ang mga mensahe. Suno ka Pastrana igapadalom sa digital examination ng cellphone bagod mahimo nga ma-retrieve pa ang deleted messages. Nakakuha ang Bacolod Police Station number 2 sang CCTV footage sa isa ka commercial establishment kag nagatingwa pa ini nga okon nagatingwa pa ang maini nga makakuha sa dugang nga footages. May kabudlayan man ang maini sa pagkuha sa footage sa ginalutaran sa insidente bangod. Wala sang CCTV camera sa magtimbang kabahin sang dalan sa diin natabo ang krimen. Analysis, possible nga ang firearms was shot inside sa mga gun owners o ang mahilig magpalupok sa armas.
particularly pistol. Very familiar sina kung with regards sa ejection sang empty shell. Kung din matupa. So but anyway, ongoing pa man ang investigation basi tuod ko napalit, mao na galing kay daw kalapan gid sa dalan mo. Kabay sa pagpaig ni Pulis sa Tenanta Junito Prastana, ang officer in charge sa Bacolod Police Station number 2. Samtang nagalaom ang convener sang Power Watch Negros nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative nga si Attorney Danny Pondevilla sang Disyembre 20 ang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Power Watch Negros convener Winnie Sancho, aktibo kunyara sa trabaho si Pondevilla. Iya man ginatagan sang kadayawan ang trabaho ni Pondevilla ilabi na sa contribution sini sa pagtindog sini sa posisyon bilang acting manager sang concurrent capacity sang Central Negros Electric Cooperative o Consineco sang tuig 2020. Pahayag ni Sancho, isa ka maayo nga klase sang tao si Pondevilla, gani ginapangabay sini sa mga kapulisan nga tagan sang dako nga pagtamod ang pag-imbestigar sa insidente kag may baluan kung sino ang responsable sa pagpatay. Kag suno diri ang hustisya hindi lamang para kay Pondevilla, apang para man ini sa pamilya sang biktima kasubong man sa mga tawo nga malapit sa iya. We urge the authorities, especially the Philippine National Police, tagaan nyo man sang dakong pagsamod sa pag-investigar sini so that once and for all, ma-determina natin kung sino ang mga responsable sa matagan sa hustisya, no? Hindi lang si Atty. Danny Pondevilla, kundi ang iyang pamilya. Sabi nagid ang mga liligo mga tao na nagsimpatiya sa iya tungod sa iyang being an active person or authority. Nabatian si Power Watch Negros convener Winnie Sancho. Sa iba pa naton sa ring mabalita, handa na ang PNP Aviation Security Group sa Bacolod City Airport sa pagdagsa sa pasahero subong holiday season. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major DJ Domingo, hepe sang PNP Aviation Security Group sa Bacolod City Airport, ginalauman nga ang madamo nga pasahero ang magabiyahe. Pahayag ni Domingo, yara ang puwersa sang Office of the Transportation Security sa paghatag sang seguridad sa mga pasahero kag iyaman ginatag nga handa na ang Bacolod City Airport PNP Aviation Security Group sa pagbulig sa makinanglanon sa mga ini sa biyahe. Pandam ni Domingo sa mga pasahero kag sa tanan nga pamuloy ang likawan ang pagdala sa matalom nga bagay, illegal nga droga o kon armas sutang. Inengyo man sini nga sundon ang rules and regulations sa mga opisyalis kag kapulisan sa airport sa matawhay nga biyahe. Ngayon pong Yuletide season po, so ito na po, papasok na po tayo dun sa tinatawag na holiday rush. No? Inaasahan na pagdagsa ng mga pasahero sa ating paliparan ay naghahanap na. Huwag na po tayo magdala ng mga pinagbabawal na mga bagahe para ang inyong paglipad ay maging matiwasay po. Just follow lang yung rules and regulation ng ating paliparan. Kabayan sang pagpahayag ni Police Major DJ Domingo ang pinuno sang PNP Aviation Security Group sa Bacolod Silay Airport. Samtang wala sang pagbago sa schedule sang biyahe kasubong man nga wala sang dugang nga transportation unit ang Vallecar Transit Incorporated para sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Jade Marquez, spokesperson sang Vallecar Transit Incorporated, regular sa gihapon ang schedule sang biyahe kag wala sang additional unit, apisar nga balik normal ang biyahe kag madamo ang pasahero. Suno kay Marquez, pagalantawon pa kon mayara sang pagbago sa Disyembre 31 santo sa meeting nga patigayunon base sa resulta sang biyahe sa Disyembre 24. Apang payag ni Marquez, sa karon mayara sila sang supisyente nga unit kag mayara man sang natalana nga mga units para sa long distance nga biyahe. Ginpangabay sini sa mga pasahero nga yara sa maayo nga panglawason ang tagsa-tagsa kag maghalong sa gihapon sa pagselebrar sang Pasko. Regular lang gyapon nga schedule sang biyahe. So far wala man ta additional nga unit. Sa 31 lang taon paninamon no kay ma-meeting pa man ang mga branch managers diri sa Bacolod. Nalantaw na resulta sa 24 nga biyahe para ano. Pero most likely wala na sa sufficient number of units sina ang ara dira.
Nabatian si Jade Marquez, spokesperson sang Vallecar Transit Incorporated. Positibo nga ginhimuslan sang 49 anyos nga sospechado ang 16 anyos nga estudyante sa Barangay Cabao, Ciudad San Cadi sa Disyembre 11. Santo sa autopsy result, ang sospek amo si Alan Tingo, residente sang nasambit nga lugar. Samtang biktima naman amo si April Bacato. Sa interview sa Bombo Radio, Kapulis Lieutenant Gina Fernandez, Deputy Chief sang Cadi City Police Station, santo sa resulta sa autopsy examination sa bakay sa biktima, positibo nga ginhimuslan ini sang sospetsado. Napasaka naman sang kaso nga rape and homicide si Tingo kung sa diin voluntaryo ini nga nagpalapit sa kapulisan. Apang ginpaigman ni Fernandez nga wala sang kamaturan ang pahayag sang sospetsado nga may kaupod ini sa paghimo sang krimen. Based sa results ng autopsy na identify gito nga na rape siya. Na-find actually naman wala na ma'am, wala siya lang git. Yes ma'am. Case closed na kami ma'am kay na tagaan naman siya gitang biktima nato. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief sa Cadiz City Police Station. Samtang dako pang isa ka high-value individual sa drug buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok Pilit 2, Barangay 6, Bacolod City kahapon, alas 5:24 ng hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Junito Pastrana, officer in charge sa Bacolod Police Station 2, ang subject ang ginkilala kay Raven Golingay, 22 anyos, wala pa nakaagi nadakpan bangon sa illegal nga droga apang ini ang madugay na hayara sa watchlist sa mga kapulisan. Aminado si Pastrana nga madanlog dakpon ang suspesado apang na-monitor nila nga ini ang nagpauli sa balay sa iya amay sa Purok Pilit 2. Gani didto na sila nagtransaksyon. Santo sa informant sadto tag-isa kun duha lamang kabulto ang ginaripak sini kag ginabaligya apang sa ila nang inoperasyon nagdangat sa napulo kabulto ang ila na recover kalakip na sa buy-bust item. Ini ang ginabanta nagabugat sa masobra 50 gramos kaga nagabalor sang 340,000 pesos. Sa pahayag sang suspetsado bago lamang na-deliver sa iya ang drug items bangod na paubos na sini ang nauna nga supply, samtang ang mga illegal nga droga ang ginadeliver naman sa iya sa pila ka mga drug personality sa mga katupad nga barangay. Ang sospesado ang nibaluan nga pasaylo-saylo sang lugar sa pagbaligya sang ginadumilian nga droga. Sa pagkadakop ginpahayag sang sospesado nga ginalauma naman sini nga siya ang madakpan pila ka adlaw. Ginpahayag man sini nga siya ang nagabaligya lamang sang illegal nga droga apang ini ang wala nagagamit. Siya ang natalana ang magpangatubang sang kaso may kaangtanan sa Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagapati si Pastrana nga ang supply sang illegal nga droga ang para na sa Pasko kag New Year kung sa diin madamo sang selebrasyon. According sa mga informants, tag-isa-isa lang ni kabulto, tapos pinabaligya. Sa nguli, gadamo. In fact, sa subong pag-buy-bust sa iya, narekubiran tani siya mga siyam ka bulto, plus tag-isang nabakal namon nga isa ka bulto, balipulo. Tanaan sa more or less, mga tabot ni more than 50 grams siguro. Ang balor ni mga more or less, mga 340,000 pesos. Nabatian si Police Lieutenant Junito Pastrana, officer in charge sa Bacolod Police Station 2. Pilason ang isa ka lalaki matapos nga ginlabo sa iyang nga ugangan kag bayaw sa sitio Mambusaw, Barangay Tabo sa Ilog Negros Occidental. Ang biktima gikilala kay Jimboy Bundaon, 35 anyos, samtang ang sospechado amo ang magabay nga sanday Abonjo Aldia kag Joseph Aldia Alonso, residente sa nasamit nga lugar. Suro kay Police Captain Thursley Castillo, hepe sang Ilog Municipal Police Station, ang insidente nagluntad sang Domingo sang gabi kag report lamang sa ila sa Barangay Tanod. Sa ila nga pagsugilanon sa biktima nga ginabulong sa karon sa ospital, bagod sa samad sa bibig kag duha ka butkon gipahig lamang sini nga wala sila nag-insinya na iya. Sa karon parayan pa ang ginapangita ang mga sospechado nga nakapalagyo matapos ang insidente. Inaulat pa man sa mga kapulisan ang desisyon sa biktima kung ini ang mag-file sa formal complaint batok sa iya bayaw kag ugangan sa pagwa sini sa ospital. Aminado naman si Castillo nga wala nila napadulungan ang sambit nga lugar bungod ini ang ginakabig nga critical area. Sila ang nagapakig-angot lamang sa Barangay Tanod kag man sa kusturya sa ini ang na-recover nga bladed weapon nga mong gingamit sa pagpanglabo. Ang reason din ma'am is misunderstanding ang victim ta. Sa ospital na to na interview ng investigador ta. So ining mga suspect ni nga duwa na at large na subong ma'am. Pero identified naman father-in-law tsaka brother-in-law ning victim. Kaya naman sa ma'am na stable naman sa na kondisyon. Pero ginaulat naman ma'am kung regarding sa kaso ma'am kung iporso nila ni magpinamilya man ni sila ma'am.
ang kabahin sa Pahagi Police Captain Tersley Castillo ang hepe sang Ilog Municipal Police Station. Wala natabangan ang isa ka stay-in sales representative kag collector sa Rusi Motorcycle kasunod sang ilang agin patigayon nga Christmas party sa Purok Masulhay, Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental. Suno kay Police Major Ronald Santillan, Deputy Chief sa Bago City Police Station, ang biktima ang ginkilala nga si Stephen Manlana, 35 anyos, may asawa kag residente sang Banwa sang Binalbaga, Negros Occidental. Samtang santo sa witness nga stay-in helper mechanic nga ginkilala kay Paul Inocencio, nabugtawan ini bangod sa mabaskog nga paghuragok sang biktima. Sang iya ginchekyar, nakita sini nga nabudlayan sa paginhawa ang biktima gani gilayon niya ini nga ginassist kaupod sa iban pa nga mga stay-in employees sa nga Rusi kag nagtawag sang rescue nagikan sa Barangay Maaw. Apang sa pagabot sa Maaw Rescue Team kaupod sa police personnel sang Compact Maaw, wala na sang pulso kag wala na nagaginhawa ang biktima. Suno kay Santillan, antes ang nasambit nga insidente, nagpatigayon sang Christmas party ang Metro Bacolod Rusi kung sa din ginaligar lunsay mga matambok angay sa lechon ang ginkaon sang biktima. Sunod diri paghulaton pa nila ang resulta sang post-mortem examination agud matumod ang ginkamatay sang biktima. Pag-check daw na budayan maginawa ang tao. So nga sa assistance pagabot sa aton nga rescue wala sa pulso kag wala nang nagaginawa. So portion na ma'am nabalido na Christmas parties na mo. So isa kadlaw kun na dukaon na tanan do ano bla lechon nga tambok nga mga pagkaon. Nabatian si Police Major Ronald Santillan, Deputy Chief sang Bago City Police Station. Sa mayong balita, tuman ang kalipay sang 77 anyos retired private employee sa Bacolod matapos nagdaog sa daily draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bob Radio kag Star FM. Ang tagdaog mo sa Rosilia G. Tan sa Black 12 Barangay Bunti Vista homesite. Suda sa Bacolod, galoy nga naghimos ang iyang nabatian nga siya ang winner. Agod nga magkanto sa estasyon sa Bombo Radio kag makuha ang iya premyo nga 500 pesos sa kasa kag 500 pesos sa words ang gift pack. Iyaman giniengganyo ang matag pramati nga mag-entra kag magdaog ka ang niya kasubong man. Sa ginpasalamatan niyang Bombo Radio kag Star FM sa pagdaog sini. Una daw 100 pesos. Ikaduha nga panin 200 pesos. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima 500 pesos. Pila ng edad ni Nanay Rosalia? 77. Kabay pa nga ang nakabati sa akong sini nga adlaw nga ari ako subong sa Bombo nga mag-intra man sila para makadaog man siya pa sa Si Rosalia Tan, winner sa Dinner Joe sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Kasubuman nga nagdaog sa Merlinda Janila sa Barangay Mansilingan na Bacolod City. Suno, diri malawig na ini nga nag-enter sa promo kag makapila naman ka sa sini nga nagdaog. Salamat na ini sa Bombo Radio kag sa mga sponsors kag amuman ang gininganyo ang tag sa mga tag pramati nga mag-enter man. Bagod ako ang mabulig sini nga 500 pesos na cash kag 500 pesos sa balos ang gift pack nga iya nadagan. Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 100 pesos. Isa pagit 300 pesos. Ari pa 400 pesos. Ari pagit 500. Damogid nga salamat sa Bombo Radio kag sa sponsor sa sining 1-2 Panalo Part 21. Si Merlinda Janila, winner sa Daily Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Kag sa katapusan nga balita sa Nepal, bangod majority sa populasyon sa Nepal ang Hindu kag Buddhist, hindi mabatyagan sa nasambit nga pungsod ang Christmas. Suno kay Bombo correspondent Dr. Hector Gayares Jr. direkta sa Nepal, 1.4 million lamang ang Christian sa nasambit nga pungsod. Apang puno naman sang festival sa Nepal, kaangay sang Tihar Festival sa bulan sang Oktubre, nga katumbas sang Diwali Festival sang India na puno naman ini sa mga lights. Sa ospital nga ginpamunuan ni Gayares, kalabanan sang ilang workers ang mga Hindus, gani nagupod man ang mga ini sa Tihar Festival. Pagkatapos ang festival suno kay Gayares, wala nila ginkakas ang mga lights sa ospital, kag liwat naman ini nga ginpasiga kahapon. Nagpatigayon man sila sa Christmas program kahapon kung saan naghatag sila sang regalo sa tanan nga mga workers sang ospital, kag suportado ini sang iban nga simbahan kaangay sang yara sa Estados Unidos. Gintawag ang nasambit nga programa nga Love and Sharing Program, The Spirit of Christmas. Mabatyagan man sa pila ka mga mall sa Nepal ang espiritu sang Christmas, kung saan may dalag ko nga Christmas trees kag may mga sale. Ginapanugutan man sang gobyerno sang Nepal ang mga festival sa mga Kristiyano kaangay sang Paskwa, biskan ginadumilian sa nasambit nga pungsod ang pag-convert sang relihiyon sang mga tawo. May isa na sila diri kanaming nga festival nga tawag naton nga Tihar Festival, which is equivalent also to sa India
ang ginatawag nga Diwali Festival. So it's the Festival of Lights. Amo na siya ang time, which is also sometime in October because they follow a lunar calendar. That has so many lights also. But ang ginubra namon diri sa hospital, we joined in the celebration of lights last October at the Har Festival. Nabatian si Dr. Hector Gayares Jr., Bombo International Correspondent sa Nepal. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Webes sa petsa 22 sabay sa bulan sang Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin, tato na lang kadlaw, Pasko na. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kagaroon sa ato sa nga Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones, may tigulo DTI. Masubo ini nga Paskwa sa aton nga mga kulturan. Presyo sa mga balaklon daw hindi naging mahangpan. Nga kung ikaw ang nagapanindahan, sa imo pagpauli daw wala ka na ipliti sa imo pagasakyan. Tama naging ka mahal ang Bombay. Kung hindi ka mamuyayaw, ikaw ang manghayhay. Kung pwede lang magluto ka nga wala ka sang panakot, kaya ang presyo masyado nagid ka sa limuot. DTI nga ahensya sang gobyerno, nagapanumdum nga mamakal sang temprano. Hindi man makapugong sa pagsaka sang presyo. Aton mga kulturan, magpamalaklon, nagaagunto. DTI liwat nga nagapanumdom, limitahan lang sa 500 ang aton selebrasyon. Apang ang dako nga palamangkutanon, kung paano ini naton paiguon. Ang ini panghuna-huna ang pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat,